Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. Sa weekend, nagdagsa ang mga nag-file sa COC sa pagka-kongresista may mapa-re-elect may nagabalik sa pwesto. Yan ang report ni Barbara Mijares. Upod ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa iyang pag-file sa iyang Certificate of Candidacy bilang kongresista sa 4th District sa Domingo, ang iya asawa, incumbent Congresswoman Juliet Marie Ferrer, mga kabataan kag supporters. Suno sa vice-gobernador, magabalik siya sa 4 distrito sa pagpadayon sang ila nga mga nasugdan. Onling bilang isa ka lawmaker, pero pati pagid ang pag-facilitate na matagaan sa importansya at proyekto coming from national ang pag-district. So ina pagpatayuno naton kag ang full support sa akon pamilya sa mga mayors nga diri, mga barangay captain, mga councilors, kag labi na gid ang nagapalangga dira sa akon sa taga 4 distrito, hindi ko na sila mataligdan. Ang eleksyon, majority. Ang majority, amo ang makapapungko sa imo, amo ang mapakadaog sa imo. Ginbayaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang kamot ni Ferrer. Nag-file naman sa Sabado sa iyang COC ang challenger ni Ferrer nga si Anay Human Settlements and Urban Development ASEC, Leia Delfinado, nga nagapapili sa idalom sang Nationalist People's Coalition. Suno kay Delfinado, dako nga bulig sa iyang nga eksperyensya sa gobyerno, labi na ang iya pagpangalagad bilang Regional Director sa DPWH sa 36 katuig. Nagpapili siya bangod nakabaton siya sa panawagan nga magbulig. Nabatian ko nga may panawagan ako. In short, may calling ako halin sa Ginoo para magbulig sa tao. So, nag-decide ako na to run kay sa 37 years ko sa national government. Sa akong eksperyensya, kabalo ako nga may kapasidad ako to bring progress, or development, mga programa na wala malabot sang kagmaagom sa mga pumuluyon sa 4 district. Nag-file man sang COC bilang board member sa 4th District ang anak ni Delfinado nga si Leo Carlo Delfinado, nga isa man ka engineer. Ginkalipay ni Victoria City Mayor Javi Benitez ang pagsugalaw sa iya sa mga supporters nga nagtipon upod sa mga provincial officials sa iya pag-file sang COC bilang congressman sa 3rd District. Nagpasarig siya nga matagaan prioridad sa Kongreso ang pagpasanyog sang programa sa edukasyon, climate resiliency kag mga layi nga makahatag benepisyo sa mga kubos. Excited gid padiyunan naton ang legacy sang Benitez, Tatak Benitez, kag isa ka quote na gusto ko ihambal hambal ni Ramon Magsaysay, former president sang atong Republika ng Pilipinas. Those who have less in life should have more in law. And that is what equity that we will push for in the legislative position and for the national issues at hand. Kaupod sa alkalde ang iya nga iloy nga si Nicky Lopez Benitez kag mga incumbent city officials sang Victorias. Nag-file man sang iya nga COC para sa iya nga re-election si board member Andrew Montelibano kag si Councilor Rolin Albert Meliton sa pagka-board member sa 3rd District. Samtang, balik man sa 1st District si Anay Congressman Jules Ledesma nga nag-file sang iya nga COC sang Domingo. Structural reform sa EPIRA ang luyag niya matutukan sa iya nga pagbalik sa Kongreso. I want to concentrate on the structural reform laws, the EPIRA, and I think amendments to the General Banking Act. Those are my babies, so I'm going to concentrate on that. And our airport. Hopefully, I'll get that now. That's it. Your message to people of 1st District? They know naman I'm taking care of them. I always have. In fact, I was so touched that a lot of the feedback was, "Sir, we're so happy you're coming back." I didn't expect that. Nag-file man sang Domingo sa pagka-board member sa 1st District si re-electionist Araceli Somoza kag board member Marcelin de la Cruz. Sang Sabado nag-file sang iya COC si re-electionist 2nd District Congressman Alfredo Marañon III. Tutukan niya sa gihapon ang mga programa nga nasugdan sa patag sa edukasyon, agriculture, environment kag para sa women's sector. Bill kita nga na paminsan ng file for the next Congress na especially for agriculture. Hindi na kamakinga for this year. So.
Nagupod man file COC bilang board member sanday re-electionist Pal Guanzon kag Councilor Arthur Christopher Marañon nga utod sang kongresista. Samtang sini nga Lunes nagfile man sa iya nga COC si re-electionist board member Rita Gatuslao sang 5th District para sa iya nga third term. Para sa Digicast Negros, Barbara Mijares.